Again nga adlaw nagbisita kita didto sa Barangay 5 sa aton mga kasimanwa nga nasunugan kahapon nga adlaw. Kag didto naabutan naton ang aton pinalangga nga Mayor Javi Benitez nga nagaistorya angot sa ila mga concerns kag kinahanglanon kasubong sang pwede masaylohan nga puloy-an kag iban pa nga mga bagay nga gilayon ginaaksyonan sang aton syudad. Salamat gid kay Mayor Javi Benitez kay ara gid siya personal nga nagausisa sang mga kinahanglanon sang aton mga kasimanwa sa Barangay 5. Salamat gid Mayor sa 30 kasakos nga bugas kag pulo kasako nga tag 10 kilos nga bugas nga imo ginpadala kagaina didto sa Barangay 5. Kita nagdalaman sang 16 katag pulo ka kilo nga bugas, pack lunch para panyaga nila, nebulizer kay ato nabatian nga mayadto didto sing ginahapo. Nagdalaman kita sang spaghetti pack para sa isa nga karon nagasaulog sang iya kaadlawan didto. Kag mga vitamins, maintenance medicines and other over-the-counter medicines para sa mga biktima sang sunog nga natabo sa Barangay 5 kahapon. Nagapasalamat man kita kay Konsehal Bitol Undar kag Kapitan Romulo Undar nga nagaunay sa pagserbisyo sa mga nasunugan didto. Si Konsehal Hermie Milan aton manakita nagpadala didto sang tinola nga manok para panyaga nila. Kasubo gid sang ila kahimtangan apang tungod sang mga bulig nga gaalabot mapinasalamaton gid ang aton mga kabarangay didto sa Barangay 5. Ang nasambit nga sunog didto sa Ditching Subdivision nagluntad kahapon mga alas 3:10 sang hapon, Pebrero 19, 2024 kag mayara sang 54 tanan ka mga apektado nga mga individuals kag amuman ang 14 tanan ka mga balay nga nasunog nalakip na dira ang pulo ka totally damaged kag ang 4 ka partially damaged. Gani kita nagapanawagan man sa may kung sino nga may bulawanon nga balatyagon dira nga may ikasarang sa paghatag o pagpaambit sang jutay nila nga mga resources o kung ano man nga inyo nakita nga sarang makabulig sa aton mga utod nga nasunugan karon, welcome ka ginabaton gid dira sa Barangay 5 Barangay Hall paagi kay Kapitan Romulo Undar. Sa liwat sa pihak sini nga kalisod sang aton mga utod nga nangin biktima sang sini nga sunog, kita nagapadayon sa pagpahibalo sa inyo nga ang aton balatyagon kag pag-upod yara gid sa inyo. Kinahanglanon nga sa tanan nga tinion kita mangin mabakod kag dululungan aton atubangon ining mga pagtilaw nga nagaabot sa aton. Sa liwat sa gihapon ang tanan nga himaya aton gid ginabalik sa aton mahal nga makaako. Madamo gid nga salamat.